Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kad ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives sa mga grupo, and in particular may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Sabado, pets sa 13 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita sang 42 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo, Jireh de los Reyes. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube mga kabombo, no? Hindi lang kita live sa Facebook. Live naman kita sa YouTube, i-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon saylo kita sa aton nga mga headlines, nakabaton sang duga nga cash assistance ang 193 ka pamilya nga nag-evacuate sa Moises Padilla matapos ang engkwentro sa tunga sa mga militar nga kaga New People's Army. So may interview to siya Bombo Grace Lynn Lubaton sa alkalde sang Moises Padilla, siya Mayor Ella Yulo.
Sa kaangay nga banwano, isa man kalalaki ang pilason matapos nga ginbuno. Samtang 8 ka mga anay rebelde sa Central Negros nangin completers sang ALS o kon ining Alternative Learning System. Aton man na tsekero nang naluntad nga pagpangawat sa isa ka bangko dito sa banwa sang hinubaan kung sa diin masobra 1 ka milyon gid ang nakuha sang mga suspitsado. Sa may interview to si Bombo Grace kaya Mayor Ernesto Estrao. Samtang mag-amay no dakop sa entrapment operation sa paglapas sa kaso nga RA 10591 o kon ining illegal possession of firearms kag extortion. Sa syudad sang La Carlota, isa ka anay inmates ang liwat nga nadakpan matapos nga nadakpan liwat no sa buy-bust operation. So ining inmate may kaso man ining nga daan or una na ining nga napriso bangod sa kaangtanan sa illegal nga droga. Wala kadudlaan no, nag-ano lang ni sa persuhan man, wala gid bala nanuto. Samtang aton man tsekero ng tuoy sa isa ka babae nga ginaligar biktima sa nga pagpanglugos kag pagpambuno didto sa syudad sang Talisay. Sa aton nga balita nasyonal, grabe nga karambola ang natabo sa politika subong adlaw mga kabombo no. As of today nakumpirmar gid man ang BBM Sara tandem Bongbong Marcos kag Sara Duterte matapos nag-file sang Certificate of Candidacy si Mayor Sara sa pagka-presidente kag gin-adapt no sang Partido Federal ng Pilipinas nga amo ang party list ni Bongbong Marcos. So confirmed na gid no BBM Sara sa 2022 apang wala kita nakaibalo kay basi may changes pa diri kay may last day pa sang substitution sa Lunes. On the other hand, nagapanawagan naman si Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate sang United Opposition nga ipahigad lang kuno anay sa mga opposition candidates ang ila personal nga kinaiya kag mag-isa agod nga mapunggan ang MAD tandem. So MAD ang tawag nila no sang oposisyon, MAD as in Marcos and Duterte. Kay ginwithdraw naman ni Senator Bato de la Rosa ang iya kandidatura sa pagka-presidente kaga si Senator Bongo nga naghibi-hibi pasang tinalikdan kay may changes kuno mapaubaya siya kuno sa iya pagpadalagan bilang VP ang nag-file sang COC sa pagka-presidente under sa PDDS o Konfederalismo ng Dugong Dakilang Samahan Party List nag-file ining si Bongo. Inupdan to siya kay inano ni Presidente Rodrigo Duterte sa pag-file sang kandidatura sa COMELEC apang magabalik kuno si Duterte sa Lunes sa katapusan nga adlaw sang substitusyon agud mag-file sa pagka-vice presidente. So Duterte versus Duterte ne, galing kay do hindi mapatihan how? Wala kita nakahibalo basi strategy na naman nino kay ko na ma-file gid man siya. Tani kaina na siya nag-file Kag isa pa nga ay anunsarya be ahead of time no, knowing our president lain iyang iya ginahambal sa iya ginahimo. Base patalang lang balahaw? Well, we don't know kaya ang pagkumpirmar nga daan sang BBM Sara tandem subong nga adlaw ang posible nga makapas-tear up man sa oposisyon agud maghimo sang tikang nagkita ay mandaan kaina si Vice President Leni Robredo kag si Senator Manny Pacquiao didto sa Cebu nag-sponsor sila sa kasal. Although nga ginathag man no ni Vice Presidential Aspirant Senator Kiko Pangilinan kaina nga intact gihapon ang ilang nga tandem ni Robredo. So base drama na naman ni balas ang administrasyon how agud abe sang kontra tunga man sila. Duterte versus Duterte kuno abe agud hindi mayo mabahala kag maghimo sang tikang ang oposisyon. O kon base kontrahon nya gid man tuod ang iya nga bata no, hindi pa kita makahambal kun ano gid man, there are a lot of possibilities. But we will know sa Lunes kay amo na gid niya ang deadline. Kung ano man da ang mga strategiya o kung ang mga tikang sa mga kandidato, ila man na diber kag kinamatarong no, ila man na diretsyo. At the end of the day, ang mga Filipino man gihapon ang magadesisyon. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Siningaton ato na tsekyaron ang mga balita ang natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jireh. Bombo Grace. Yes. Bombo Jireh. So, live kita diri subong sa Dalan Lacson, Barangay Mandalaga, Syudad sang Bacolod. So, Bombo Jireh, makita diri sa aton likuran nga mabasa-basa ang dala. Nagulan naman kagina Bombo Jireh kag subong nagagalom sa gihapon. So, aton sini nga mga kauturan nagapahina-hinay lang gid sang padalagan sang ilang nga mga salakyan, especially ang mga naga-drive sang motorsiklo, Bombo Jireh. Hindi ta daan mapaktan bala Bombo Grace ang tiyempo, so lauman nga posible nga magulan naman sini nga gabi no? Yes, Bombo Jireh, posible nga mag-ulan pa no karon mga alas 11 no tugtob sa kaagahon. So subong
Gina-remind naman natin mga kauturan nga diri sa syudad sa Bacolod wala sang pagbag-o sa aton nga curfew hour, no? Nga alas 10 sang gabi sa gihapon tubtob alas 4 sang kaagahon mo Jerry. So mo Jerry makato kita sa aton mga police reports, no? Dito sa syudad sang Talisay may ginalegar nga isa ka babayi ginbuno kag ginhimuslan mo Jerry. So according sa aton nga Deputy Chief of Police sang Talisay City Police Station nga si Police Lieutenant Peter John Ramos, ongoing pa ang investigation mo Jerry sa sining nga aligasyon tuod gid bala nga ginhimuslan ining babayi before siya ginbuno, no? So ang ining incident natabo ni siya sa barangay San Fernando, no? Syudad sang Talisay. So Bombo Jireh, ang biktima ang ara karon sa City Health, no? Nga gapaayo, no? Kay gintagaan siya sang medical treatment kag patigayon man sa gihapon, no? Sa examination kung ini siya bala ginhimuslan. So ang insidente natabo sa sulod sang balay, no? Sa isa ka balay nga under construction mo Jireh. So ang biktima ni gani naga-istar man mo Jireh dira sa malapit nga balay, no? Kung sa diin siya ginalegar ginbuno kag ginhimuslan. So mga 4 to 5 mo Jireh ka mga balay ang kalayoon sini sa puloy-an sang babayi, no? Sa left side kuno, no? Sang under constructed nga balay. So sa initial info nga na disclose, no, sa aton sini nga Deputy Chief of Police, so gina-confirmar pagid sa gihapon mo Jireh kay amo ning allegations mo nga nagagwa mo Jireh. Bombo Grace, sino ko nung naghimulo sa iya? So mo Jireh wala pa na tumod ko sinugid bala ang naghimulo sini sa iya. Anong edad Bombo Grace ang babayi? Mo Jireh wala man na hibalaan pa kung pilagid ning edad, no? Kag ginatago man ang pangalan kay tungod nga kasensitibo, no, sang ining insidente. So, Bombohanay pamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Talisay City Police Station nga si Police Lieutenant Peter John Ramos. So far ma'am, ina siya nga kaso na gina-investigara sa natin sa aton nga kapulisan. Ongoing pa ma'am so aton nga investigation sa muna siya. So far, ang ating victim, ara man siya sa HO, sa sabang victim at sa ating City Health. Okay. Ginatagaan doon sa medical treatment for kag ano pa natin siya, ginakuhaan siya natin sa mga statement sa ating investigador. Kung ano din ang natabo sa unang lugar. Sir, may nakahatag din sa amon information sang kagina, ginhimuslan, ini siya kaginbuno ko, no? Oo, gina-consider natin siya nga nga mga sitwasyon. Pero according sa aton nga investigador, gina-determine pa na siya ma'am. Which is nga gina-check pa naton. Kag ginatanaw pa naton kasi ng mga perpetrators na sa himo sa babayi. So, sir, ipaidalon pa man ni si ma'am sa examination, no? Para kung mapamatud-an, gid man ang mga allegations nga amo ina ang natabo sa iya. Yes, ma'am. Amo na siya nga aton nga procedure at least ma-determine ta anay how is nga ang doktor naton ang determine sa iya kung may ara di siya sang natabo nga paghimulos sa iya. Kag ano pagid nga mga possible naton nga ipasaka kung makakuha naton ma-identify naton ang perpetrator. Oo. So, sir, asa din gini mismo natabo, sir, sa sulod sang balay, sir? Ara siya sa sulod sang balay nga under construction. Iya mismo balay gid, sir? Hindi, ma'am. Ang iya balay da mga siguro mga 5 to 4 nga balay sa left sa right side ang iya balay nakaposisyon. Pero ang balay nga natabo ara siya sa left side. Sa left side mga 4 to 5 ka balay nga under constructed ni nga balay. Oo, sir, so paano na siya, sir, nakakadto sa dira nga balay, sir? Kilala niya na ang tag-iya? Ina siya ma'am nang hindi na ila balay, hindi man na iya.
probably di amo pa nang gina-determine naton kung nga da siya nakadto. May mga initial naman ta nga mga information pero gina-sure pa naton ma'am ang aton nga investigador kung anong iya nga nakakaili. So may mga persons of interest naman kamo sir regarding sa case ni ma'am. Gina-identify pa naton ma'am. Bombo Jireh. So, amo to ang pahayag nagikan sa Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station. So, Bombo Jireh, bantayan ta na no, ang update kay allegations no base or posible nga matuod Bombo Jireh nga siya. Ining babae, Bombo ginimusla. Grace, ang nagtuad nga ginhimuslan gid man siya. Sige, so bantayan ta kung ano niyang mangin resulta sa investigasyon sa mga kapulisan. Yes, Bombo Jireh. So, sa isa pa gid Bombo Jireh, ka police report no dito naman sa syudad sang Bago, no? Isa ka extortion kag pagbayolar sang RA 10591 upon illegal possession of firearms. So, Bombo Jireh, biktima dire, no, ang isa ka farm manager nga si Jonel Galon, no? Jonel Galon, 37 anyos, married kag residente sang Purok Michelle, Barangay Dulao, Bago City. So ang suspects no mag-amay pa Bombo Jireh. So ang mga pangalan nila munanday Winnie Diaz kag Rebo Diaz. So si Winnie Diaz nagaedad sang 62 years old kag residente sang Purok Paglaom, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag ang iya ni nga anak nagaedad sang 36 anyos. Kag Bombo Jireh, ining operation, no, entrapment operation ini siya kay ang farm manager o kunang biktima ang nagpakig-angot na daan sa mga kapulisan kung nagligad nga mga semana na biktima ini siya sang extortion, no, kag nakuhaan siya Bombo Jireh sang kwarta, no, kag ang mga ni-recover sa iya sa mga suspect Bombo Jireh, amo ni ang isa kaya unit keypad cellphone, cash amounting no sa 7,450 pesos, isa ka caliber 38 no, amo ning gindala or dala sang suspect nga kasuhan or patawan sang paglapas at RA 10591. So Bombo Jireh, mera pagid isa ka 38 caliber revolver loaded with 6 live ammunitions kag isa ka black nga Rusi no nga motorsiklo. So Bombo Jireh, na-recover naman niya sa bata sang suspect no, si Winnie Diaz, ang iya sa nga bata si Rebo Diaz, nag-recover sa iya ang isa ka unit cellphone kag may cash man tag isa-isa sila kay Bombo Jireh no, 3,145 pesos no ang recover sang anak sang isa ka suspect Bombo Jireh. So ini sila no na tigayon gid nga madakpan kag ginahibalo pa ang background nila Bombo Jireh kay hoarding man sa ila account sila kuno mga rebelde no na nagikan sa dito na nga bahin sa South Bombo Jireh kag ang mga kapulisan sa papamuno ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong ang nagkapatigayon pa sang investigation no nagkapakig-angot sa mga kapulisan sa ibang nga unit no sa malapit sa Bago City Police Station kag amo man diri sa syudad sa Bacolod kay taga Bacolod ang ining duha kag nilalantaw pa no ang mga ibang nga recoveries no kami ara man to kuno mga documents pa Bombo Jireh nga makatungod sini kung sila mga rebelde no or kabigbing NPA no mga wala nga grupo no ang ila sini nga ginaupdan. So Bombo Jireh ato na ni kuan sang update no regarding sa ila nga background kay delikado ining ila nga ginapang himo. So Bombo Jireh, humatian ta ang pahayag sang hepe sang Bago City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Nung nag-report niya siya sa aton ang victim, immediately ang aton nga second mobile force company opit ng akong team sa Bago City Police Station kung bakit ang internet operation sa nakuha diri sa possession ng victim sa suspect during the conduct of the entrapment operation is isa ka cellphone kung diin
iwas ng suspect. Na-recover man akong kwarta, no? Mag-pinitiso na 1,450. Wala na dira ang aton na mark money. And of course, meron kita man nga na kuha sa ilang nga .30 caliber na revolver, no? Loaded with ammunition. Sa part naman ni Rep Diaz, nakuha na ito ng isa ka cellphone, tag on cash na amounting to 3,145. Mga after isang entrapment operations, arrest din natin ang mga suspects na ini. Kag proper markings were done sa mga na-recover na ito ng mga items sa ila, including the mark money. And of course, bin-apprise din sila sa ilang mga rights. Kag sa subong, ara na ni sila sa paghinakot ng Bago City Police Station, kag we will be filing appropriate charges against them, no, for extortion. Now, siguro sa part ng Bago City Police Office, we're still conducting further investigation as to the background sining mga suspects naton. Kaya accordingly, nagpapakilala ni sila ng mga former rebels sila. But as to verification diri sa aton sa records diri sa Bago, wala man sila na include sa mga list sa mga nag-surrender sa mga NPA members ang una. So we're coordinating with other units naton kay base na mga records ni sila sa iba niya units naton, specifically sa police office, and of course sa iba sa mga man possible na mga victims ni sila. Kaya according man sa mga suspects natin, hindi sa interview is 3 years. Mga obran nilang mga aktibidad. And they reached as far as sa bangkalan, no? Sa ilang mga extortion activities. That's why nga kinanlan, we will conduct further investigation and coordination with other units kung may ada pagid ng mga biktima sila dito. Mambo Jireh, so I stand corrected, no, according sa mga suspect, no, ila account nga former, no, rebelde sila. So Mambo Jireh, ato na lang dalon, no, ang pagkinawatay bala nga natabo sa kabangko dito sa Hinubaan, ini nga bangko ang branch, no, sang Ilog Rural Bank. Kung nga tawag nga Ilog Rural Bank Hinubaan Branch, no, ang alkalde sang banwa sang Hinubaan aton nga aging kuhaan sang statement kay ni basta-basta Bombo Jireh 1.3 million ang nakuha or nakawat sa nasambit nga bangko sang naligad lang nga Miyerkules sang gabi, November 10, 2021. So Bombo Jireh, ang mga kapulisan ta, no, ang padayon sa pag-investigar, no, nga labi na gid sa mga tao bala nga nagaobra dira sa bangko Bombo Jireh kay nagalipog ang ulo, no, sang alkalde sang banwa nga paano nakawatan kay first and foremost ang pertahan, no, wala bala bakas o marka sang pagpuwersa bala abre, no, kag ang vault, no, nabuksan, no, sa na daan ng mix ng numbers na Bombo Jireh. Base inside job, Bombo Grace? Yes, Bombo Jireh. Base inside job. Amo na gani Bombo Jireh, so gakadlaw gani kagina ang aton nga alkalde sang Hinubaan Municipality kay something is fishy, no? Wala CCTV, Bombo Grace, ang bangko, how? Yes, Bombo Jireh. May CCTV ang bangko? May ara Bombo Jireh sang CCTV. Syempre, no, ang aton nga mga bangko diri sa pungsod ta, may ara gina sang CCTV. Kaso, no, nabalaan man or na teknikan man sang mga suspect kung paano ni manipulahon o kung patsyon ang CCTV Bombo Jireh. Pati pagigani ang plug alarm system, no, na kuha Manila nga patsyon. Sudo ka tultol gid Bombo Grace, no, sa mga dira. Oo, okay. Kung ikaw bing ordinaryo lang nga kawatan mo mo Jireh, kapag ka sa establishmento nga mo na matalang-talang ka panaya, no, bisan trained ka, di kay masala ka, no? Ariya, planado kag planchado. Bombo Jireh ang tawag nga pagpangawat nila sa isa ka bangko. So sa subong, wala pa sa gihapon blanco pang mga kapulisan kung sino
ang mga katauhan sa likod sini sang pagpangawat. So mo Jireh, according man sa alkalde sang hinubaan no nga wala man dapat kabalakhan especially sa mga depositor bala sang sining bangko kay branch man lang ini. So atutuya ang ila sini nga kwarta no intact dito kuno ato sa Ilog Rural Bank no Bombo Jireh. So ang aton nga alkalde naghatag man sang reminder no sa mga establishmento labi na gid sa mga bangko nga dapat may security gid kaysa mo to nga tayo mo Jireh wala sing security image no. Di amo na nga nasulod gid ang amo nga bangko Bombo Jireh. Bombo Grace, anong ginhimo sang security guard yung Bombo Grace? So amo to nga time Bombo Jireh wala gid security guard. Amo to gali. So, sige So pamatian ta Bombo Jireh ang pahayag no sang alkalde sang Hinubaan Municipality nga si Mayor Ernesto Estrao. Ako mismo galibog man ulo ko kung paano nga nasulod nasulod sang kawatan ng bangko nga ang pertahan way man wala man na pursa lagi pursa nga tubon. Number 2 ang ilang nga bolt paano mabrihan kung kawatan kaya hindi man sa kabalo sang kombinasyon sila sang numero. Tapos pagsulod ya ang ang CCTV kag wala pangkagin siya mismo nakabalo siya nga may CCTV tigin bugnot yato ang kurente kundi na dira pa lang anyway but wala ko ga kung kundi gusto naton ang report sang pulis gid ang dapat maghatag sa conclusion regarding sa hitabo sang pagransak sang roll bangko bilog. Sa kadako sang kwarta nga nakuha ang mga depositors ni maapektuhan ni kamusta man sila? 1.3 million ang gideclare sang dako maning bangkuan kag tapos gamay lang man na sa ila siguro ang 1.3 ang mga depositor way man gawurid kag tapos ang bangko wala man ga ready man sila nga magkongyapon sa mga dispositor natin sa Hinubaan. Kaya ang man lang branch man lang sa Hinubaan pero ang main gid sa Ilog no? Yes, sa Ilog ko. So anong nang mayor ang mapasalig ta sa mga katauhan dira especially sa na biktima sang robbery ni? Ati relax na sila kay ako way man sang wala man gani ang bangko wala man hatag sang ila komentar kag sa mga depositor kundi daw padayon man lang grong ila ilang subong guro ba sa Monday padayon man ang ilang operation. Mayor wala sila dugang security. Wala gid sila security Pero subong kapangita sila security. Butangan na as per ang akon nga order nga daan sila ina mabutang sa CCTV, security. Kita may order na sa tanan mga mga establishment sa Hinubaan na dapat kumpletuhon nila ang ilang mga device para sa proteksyon sa ilang negosyo. Sila pro ang nagsulod kuno kahibalo siya kung dinayon ng kurente sang CCTV. Grabe Bombo Grace, no? Hindi ka gina dapat magresgo kung bangko ka. Dapat mabutang ka gina security guard. Yes, Bombo Jireh. Kay ang dira sa bangko, mahalalo, no? Porta, Bombo Jireh. Kag pinangabudlayan ginaya sa mga naga-deposit dira. Amo gani Bombo Grace. So kabay pa nga kung makilalaan gid Manila kung sino gid maning suspitsado, hindi pa makita makakonclude. So itugyan ta ni sa aton mga kapulisan. So hindi madugay Bombo Jireh sa pila kadlaw, mabalaan ta gid ni kung sinong sa likod sa siling nga pag kinawatay Bombo Jireh. So aton lang bantayan ako ang update no kay para man sa seguridad sang aton sining mga kauturan. Sige Bombo Grace, ang imo dayban ng mga balita itigana tala nang buwas nga adlaw. Yes, Bombo Jireh, at ang bantayan lang no ang mga balita nga nabilin pa sa patrol kag bantayan man ang aton nga FB Lives ning kagab-ihon Bombo Jireh. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat.
Yes, Mama Jerry, ni si Bombo Grace din ba ito nag-report live sa Dalan Lacson, Barangay Madalagan, siyudad sa Bacolod para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamogid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 24 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamogid nga salamat sa pagupod sa amon siya gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Inyang inyo nangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we
We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombohanay, Philippines. Bombohanay is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombohanay, Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.